sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:03. This time check is brought to ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat, may nga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw kadasig lasang tiyempo nato no ari na kita sa Miyerkules nga presentation October 21, 2020. Aksyon Hotline. Hindi ka mo magkalipat, may 65 kaadlaw na gidlang nabilin bago magabot ang adlaw sa Pasko. Kag may 72 kaadlaw nabilin bago naton sugalawon ang pagsunod sang tuig 2021. Aksyon Hotline. May mga selebrasyon nga signifikante o kung ginadumdum kita antes ang adlaw sa Pasko, isa na diri amo ang November 1 and 2 nga tiyan mo niyang serbi kakon kaisa pagtililipon pagpauli sang tagsag ka pamilya agon magbisita sa ilang mga minatay. Dati galing ang balita nga hindi pagtugutan ang sinuman sa pampubliko kag sumungman pribado nga mga patyo nga magbisita ang tao kapin padiri sa Bacolod. Aksyon Hotline. Di kabay pa may mga changes kay kon lantawon naton ang nangin rason sinitanan amo ang hindi maayo nga kondisyon kag kalitan sang COVID-19. Aksyon Hotline. Grabe gid ang halit sang COVID-19. Luwas sa mga aktibidades, mga kapiestahan nga tiway na wag tangi, way gid sang mga kapiestahan ang mga selebrasyon nga katulad sa Bacolod, no, maskara tiway kumo hindi man pwede nga magpatigayon niya sa maskara nga mo ni may COVID pa kay laton-laton festival ang gwa niya. Aksyon Hotline. Speaking of activities and celebration, ang ginatun-an subong niya sang DTI, amo na ni subong ang pamangkot kon bala ang mga bonuses dapat ihatag na sa mga empleyado subong palang nga bulan may nagambalti dapat iniihatag ang 13 months sa December na gid. Aksyon Hotline. Ang balita sa DTI nga ginatun-an nila subong kon bala ang pagpasaka sang presyo no, sa mga pagkaon nga gamiton sa Noche Buena. Agoy, ang plano isang DTI o kaginatunan kon bala pataasan pa. Aksyon Hotline. At yan mo na ni siguro pagbalik naton sa pagluto sang mga pagkaon bala no, nga inang lutong bahay na lang hindi na ta magpamalaklon. Kung in kaso, gidman may increases kay kapuraot, gidya. Ara, gidya gyapon sa krisis ang aton sitwasyon. Dason na mo pa ni Abi, kung madayon, nga mag-increase pa sa mga balaklon, pamatyagan ko, laka pa sa lato-lato nga mais. Ang mangumpra, no, sang ila mga preparasyon sa Noche Buena, kag December 31. Aksyon Hotline. Aksyon Artay Hupon checking in diri sa inyo palatuntunan. Aksyon Hotline. Antes ko ihatag sa inyo ang aton sini mayor nga matupiko nga istoryahan karon nga aga. Now schedule manaton
Atensyon dira kay RI sa ERB dugay-dugay ang mga nagamonitor da palihog ang inyo mga cellphone kung may ara ikaw entry para sa sining nga promo kay kasimple lang sa himuon nyo. Mamonitor ka lang, tandaan mo lang ang ngalan sang mga anchors kag reporter, tapos may ara kasang entry nga ginpadala, no? Kag pagtawag namon sa Aksyon Radio, masabat mo gilayon ang mga pamangkot kasimple man lang, pamangkuton ka sino ang anchor, sino ang reporter ngalan, ano nga programang imo ginapamatian. Amo lang na kasimple, sa inyo pagsabat sang husto, ang premyo 500 pesos. Action Hotline. 500 pesos na siya. Pero importante nga ang aton ginahatagan diri as part sa amon kapagpasalamat sa inyo ang mga listeners, no? Please, sa Aksyon Radio. Kay sila ni ang consolation namon mo o kung nagaprograma ka sa radio, way mo man may balawan sino ang mga nagamonitor, sino ang mga nagatutok sa imo. So, kami well appreciated ang inyo support kay sa Bilog nga Negros, tikon Facebook page, ang pagambalan, Aksyon Radio ang may pinakamadamo nga followers, may pinakamadamo nga likes, tingaton malang dire, pasalamat ini sa inyo, ngamon mga tagsakdag. Action Hotline. Ihanda ang cellphone, ipreparar kay dugay-dugay, panawag kita sino bala ang mangin mapalaron nga winner, karon nga daw. Action Hotline. Sa mga nagatutok na pagi sa YouTube, amo man sa mga nagamonitor, pagi sa Facebook page, sa live sa Aksyon Radio Bacolod, good day sa inyo tanan-tanan. Now, sa mga nagamonitor naman sa ilang mga transistor radio, salamat gid sa inyo padayon nga mga pagmonitor. Action Hotline. Anong pilag ka mga daragko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga diri sa inyo palatuntunan aksyon na hotline. Action Hotline. 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Ari timely ni no kay bangod sa pandemya, bangod sa pandemic, kay experience kita nga ang Bacolod halin sa bed capacity akadto sa pag-akomodar, no, hindi man COVID patient, pero problema ang hospital nga imo pwede kadtuan, no, din kakita imo gasala-sala bisan ang mga pasakiton iya. Action Hotline. Ang balita gina-approve na sa Senate Committee on Health and Demography ang ginaproponer nga patukuron nga hospital diri sa Bacolod City. Action Hotline. Kabay patani, no? Nga sining 2020, sa nabilin nga 2 ka bulan, may nami nga progress ini, so that by 2021, masugdan taning proyekto diri sa Bacolod City. Action Hotline. Iniya dito na apresyar kung ano ka kinanglanon ang health program and facilities sang tagsa ka LGU. Yung mga banwa kag syudad sa Negros, lantawon ta bala may mga district hospital pero hindi ka cater sang mga medyo medyo problemado kag komplikado nga sahi sa mga pasyente o kon mga kinanglanon operasyon, gina-forward diri sa Corazon Locsin. Action Hotline. Te pag-abot diri sa Corazon Locsin kay nagaginutok man kag damo sa mga patient kag suspected nga mga patient kag kung kaysa may sintomas sang COVID, tingwa ginutok kag hindi makakomodar dali-dali. Action Hotline. Kaya mo nang importante, nasa ginaistoryan, hospital, isa ini sang importante. Nga kung may ginabatyag ka sa imulawas, matindiran ka gilayon. Action Hotline. By the way, update karon sa Buhawi nga nagluntad sa Banwasang Calatrava, tutukan na grabe maning Buhawi. Action Hotline. Kag pila ka mga barangay, do 19 barangays in Bacolod for 2 weeks naging COVID-free. Kumusta ang latest siya ni? Subong ara, mangyapon, COVID-free man ni sila gyapon. Action Hotline. Let's go to work na. Dari sa aton sininga pagpangalagad.
Online sa hotline. Online sa hotline. Rami-ramingon ko lang ni unahon naton this time si Congressman Greg Gasataya sa Anglon District of Bacolod. Na importante ini nga magka-update kita sa iya about sining good news kabalo ka luwas sining gin-author niya nga House Bill number 6731 no? Ang nga may ara man sa iya sining nga counterpart dito sa Senate nga Senate Bill 1647 kagin file ni Majority Leader Mig Zubiri tinami ni Bacolod City General Hospital. Daw may ara pagid atensyon kamo para sa test dabla scholarship ni importante man ni. Joining us this morning is Congressman Greg Gasataya on the line. Kong, good morning. Action Art, mayong aga, simo, may aga di katon ng mga tagpalamati kag mga kauturan dito sa Bacolod. Salamat sa time. Now, amo to na muno ko kay na sining pandemic nga COVID-19 nag-experience kita kabudlay gid gali isang estado o konstitusyon nga wala sang hospital nga makater sa imo kapin pagid kung hindi COVID-19 ang imo case. Sir, tell us, nano ang latest sini kag daw na aktuhan na sa bulig man ni Senador Bongo dito sa Senate Committee on Health and Demography? I agree, Action Art, no, nga sa sitwasyon nato subong tuman ka importante gid sang health facilities, no. Sang gin-file ko ni ang bill July 1 of 2019, we were then under normal situation, no, but despite the fact at the time ang need for health facility tuman gid ka taas, tuman gid ka importante. Ang need for hospital tuman gid importante. So last Monday, nagpatigayon sang Senate hearing ang Committee on Health headed by Senator Bongo. And din tackle dito ang approved nga House Bill naton na mag-establisar sa Bacolod City General Hospital. At the same time, ang counterpart bill, no, ni Senator Mig Zubiri, Majority Leader sa Senado, for the establishment of the Bacolod City General Hospital. So, gintastar ko lang very briefly dito sa Senate hearing, ang need naton dari sa syudad sa Bacolod, kagini madugay na ning ginapanawagan sa pumuluyo, madugay na ning ginahandom, ginaasperar na makaangko na kita sa aton kaugalingon hospital nga matawag ta gid nga ka syudad sa Bacolod. So ginsayt ko man nga we have a regional hospital but it can no longer cater to the needs ng bilog nga probinsya kag syudad sa Bacolod. So after kita nag presentar sang punto for the need of a Bacolod City General Hospital, ginaprobahan on the committee level and pag-resume sang Senado by November. Hopefully hinagaw ni nga mapasulod for the approval of the committee report as well as second and the third reading action. Now, hopefully, kiti may mga senador man nga daw malapit diri sa Bacolod nga ang relasyon daw maayo man sa inyo, although lain-lain ang ilang mga political aggravation, but hopefully, masupport ni sila kay kinanglanon niya mo kag para ginis pumuluyo actually nga project kong. I agree, Actually, I don't see any problem nga ma-approve di siya sa Senado, much more with our present situation. We are in a pandemic. Kinanglanon gid ang mga health facilities, kinanglanon gid ang hospital. The more hospitals we have in the country, it will be to the advantage ang pumuluyo. So, Senate-wise daw nakita naton na ma-hurdle ining bilang aton, no, with the support sang membro sang Senado. Okay. So, ini ayhan possibly sa nabilin do ka bulan sang 2020. Are you expecting ini ma-approve na dito sa Senate? We are hoping, no? We are hoping actually na matapos sa ini sa Senado by the end of the year, no? Although kabalo kita nga ang pag-resume by November, ang focus there is budget, no? So, tuman kasako gid sila, no, kay sa amon sa House tapos na suwar na sa Senado subong, but kaluyan natin art, no, kaluyan lang gid nga pasulod gid kaya ato man ni once makalendar lang sa I think dire-diretso na malang pag-approve si National Art. Okay. So anyway, nami ni siyang development, but kung i-check ko naman lang kag i-follow up sa imo kay
ga-expect kitang tikon speaking of ayuda, damo gidi ang nagahulat man sa Bacolod mo, especially gagmay nga mga negosyante. What was the latest sa DTI? May mga nagkuha kadara kung may tag sila nga development sa imo? Well, Action Art, ang party sa DTI, may gini-implement na subong na under sa SB Corp, piling Small Business Corporations, under niya sa DTI, wherein naghatag sila sang low interest nga loan for micro, small, medium enterprises. Meaning, ining gagmagid mga vendors sa mga tiyangge, gagmay nga mga kompanya, Action Art. Damo na ang nag-avail. So, ang pinakakuha ng isin siguro is makadto na lang sila sa DTI para at least maka-avail sila sini. No? Kay we have sufficient funds na kasulod kag ginaprobahan through Bayanihan 2 na pwede gid ma-avail sa aton sini makaturan under MSME's Action Art. So, butang balon, kinanglan galing registered ka sa DTI ang business mo? May mga requirements lang Action Art, magpa-register ka, hapos ba lang. No? I think the business permit ang need yun no? Para at least makita na indeed you are a legitimate business owner. Okay. Sige, i-check na mo na sa DTI ang kontenido o kung kompleto sa nga detalye. But, parti bala sa sining free TESDA scholarship kung sa Bacolod City Residents, mayara man sila online o kung ano niya ang approach sang klase nila kag mayara scholarship gyapon na ginagran? Yes, Action Art, no? Ang sabahin sang TESDA, actually, damo gani sa nag-coordinate sa opisina. Okay, isa ni siya sang ginpatutukan gid naton, kadamo kabataan nga naguluntat college. Correct. No? Damo gid naguluntat eskwela. So while we are in this situation, they preferred na mag-eskwela sa TESDA para at least fruitful ang ilang period na wala sila eskwela Action Art. So there are courses which will be offered online Action Art. No? So ang mga available nga kurso, I think may mga welding, cookery, bread and pastry production, so on and so tailoring, no? May mga available na courses Action Art. So ongoing siya, no? And I was just informed sining aga nung additional funds were downloaded para mas madamo pagid ang maaton nga mabuligan diri sa Bacolod, no? So if may mga utod kita nga nag-apply for this kag naubusan sa slots, they don't have to worry, no? Kay may mga additional pa nga mga slots nga allocate for Bacolod City, bakos din palabot na kon kahapon dito. Then kung grabe ang demand, no, for TESDA courses Action Art. Yes. So by the way, pwede sila kung coordinate sa office mo dira, no, para nga makakuha sila sang dugang nga mga instruction. Yes, Action Art. No, ang ilalang kinanglanon is identify lang nila kung ano ang luyag nilang kurso, no? Or para safe, they can just look at sang akon page, Facebook page, kinatang man dira kung ano ang mga requirements, no? Ay importante man lang you are a resident of Bacolod, no? Pagkatapos high school level or graduate or college level, 21 years old and above. Ang requirements ko na simple na barangay indigency lang na siya kag valid ID. No, wala pa ko ng iban pa nga mga requisitos sa kanal. Bao ka simple. Sige, anyway, salamat gid kong for the update and keep us posted kung ano mga development sa bahin sang House of Representatives. Salamat gid kong kag good morning sa imo. Salamat Action Art, mo power sa inyo kung sa aton nga mga katuran padagi kita nga maghalong main aga sa Toronto. Action Hotline. Ini nga proyektong hospital, kung ako yung maglantaw mo ning kinanglanon ta. No? May mga proposal siguna, halimbawa pagpatukod sang Coliseum, pagpatukod sang dalagko nga mga building padira. No? Pero ang Coliseum, way sa malain. Sila kung kompleto ka na sa iban nga facilities. Kaya ang Coliseum, damo man na maggamitan mo, mga events, maka-invite ka dira sang mga dalagko nga crowd nga pwede diri manginvenue ang Bacolod City. Why ginamalain basta mas nami kuntani kununahon halimbawa ang hospital.
no king hospitalya, tanan kita nagakinahanglan sang bulig kag tatap kung ang aton ikayang lawas na ang mabagdown. Tikon mag-amo niya sitwasyon, kagway pa mapuas, si COVID-19, budlayan ka mo. Ang iban nagapakalabot sa iban nga mga banwa, na manugbata, nagilangway pa sa makiter di Bacolod, ginadala pa sa iban nga mga district hospital nga may pwede nga makatatap sa mga manugbata. Di can you imagine, bla? Di may man to sing una lang sa mga manugbata ni may mga paltira. Pero ti hospital isa sang kinanglanon ta kapin pagid konpigado ka nga ang ginasaligan mo ang imo lang puwersa. So kabay pa kung hindi man may ngagaw ma-approve sining nabilin nga mabinulan sa 2020 pagsunod sang tuig 2021 matapos ng proseso kang masugdan ang konstruksyon sini para nga manginmayad ang sitwasyon ta sa ulihi diri sa sudad sa Bacolod. Magambal kita bla. Ang Bacolod may ara kami hospital, no? Nga ko nagabalatian, nagalain pamatsyag mo, makater ka. Hindi kay ti tanawam lang kurason luksin. Sus, nagasilin ang pawda. Purti kadamo ya. Sang nagapinalista, mapacheck up lang. Mapacheck up lang. Pero ang porsyento sa taga Bacolod nga nagadugok da hindi manhabak. Amo na kung kaisa nga siling mo, ting kurason luksin, ti dapat atendiyon gilantanan nga pasyente, ara na iya. No? Commitment na nila kag dapat timuon nila na. Pero ang problema gid kung wala ka bed capacity. Kulang na. Ti kabay pa, amo na ni ang sabat sa gina-expectar naton ang pagpatukod sa hospital, hindi lamang for Bacolod non, kundi sa iban man nga negrosanon nga nagakinanglan sang pagtatap sa ikayang lawas. Action Hotline 2006 Golden WD for Best Public Affairs Program for Radio. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanat Inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pambudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa militon Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Patayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Patayon aksyon radyo Salamat isa pa servisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon Aksyon Radio Bacolod kag negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang
ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan, responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, iyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala. Radio Philippine Standard Time, alas 8:41 na kita. Action Hotline. I-acknowledge ko lang anay mga mensaheng inugin na padalag karon nga aga kay paring Raymond Alarcon Sagal Jr. Silingig nga monitor sa Patria Village. Ginagreet niya lang family Sagal Alarcon kag Rachel Sandaya. Salamat gid and God bless. Nga monitor sila kuna. Salamat sa inyo. Kay paring Nonoy Joy Laman Haviliana. Siling niya, liyog ko, kamusta sa tiya ko? Mama Tabing kag Gingging. Nga samtang galuto ko pamati sa imo program diri sa NHA Village Panukoy. Abaw. Salamat gida no sa pag-monitor. Action Hotline. May ngagaman kay Inday Maricel Bes Marande. Abaw si Puloy, si Pulay. Aras lago tutok sila sumungo. Araman si Idot. Dot. Action Hotline. Kag mga taxi driver da, nga naga-monitor Toto Richard, no? Toto Richard sa Bitline
ang taga Andre Alin, do kompleto sila sumong grabe ba? Action Hotline. Why ka mo'y nagpadala sang entry nyo lang tawan nyo na kundi ka mo ka-intra sa sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod, ang SAP sa ARB Black. Action Hotline. Action Doors ang testo guro magsaylo sa aton nga pila ka mga interview karon nga makuan ko diyan ay magabot ko di ho. Basi kon ara nang prepara na bala mga cellphone nila da. O preparar cellphone nyo, preparar gid kinanglan make sure nga may linya, may signal. Action Hotline. Kay simple na niya, tandaan nyo palihog, di gin magkalipat. No? Kinanglan, sa uluhon yung program, kuanon nyo gid, ang kuan pagid ang nagaprograma, mga reporters. Hari nagkuot na si Aksondor, sana na daw. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Hotline. Ba, ari. Kabay pa ha. Ang amon di, kinalan honest to goodness ha. Mayara iba nagkakatalang mo nga lain kinalawag. Di given na siya. Pero ang amon gusto tagan gid ng premyo. 500 pesos na hindi na kinanglanon magadto ka mo diha. Action Hotline. Importante sa ulado nyo ang program sa Action Radio. Inaya basis na. No, agod datagan kamo premyo. Ari na ari na sa aton nga linyaw. Hello. Hello? Mayong aga. Yung aga man. Oo, ara si Sir Johnny Templado. Oo. Pila ganing edad mo, sir? 24. 24. May asawa? Why? Ay. Why? Pero may nobya. Ay ara. May ara. Di ka daw kakadlaw ka kay may ara. Kakadlaw ka gidaw. Taga diin ka gani? Barangay Pelisa, Bangga Tutong 4. Bangga Tutong 4. Sige. Simple lang pamangkot ko sa imo kung masabat mo hatagan ta premyo no sa sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod no SAP sa ARB. Kilala mo ko Jan? Oo, si Action Artay Hupon. Ara ka naman daw sa ulado. Anong monitor ka na subong? Ano? Atobla, siling ko monitor ka na gali? Oo, agang sa magabi. Basta magabi. Di ko na mo monitor ka sa program ni Nixon tama alas 11 hasta launa sa aga. Oh. Kadlaw mo siya. Jan, kadibuing na si mo karon nga aga ba? Ano ang title sa program ta? Ano? Ang title bla sa program? Action hotline. Sige. Hindi na, okay na. Jan, hindi ka na magkinanglanon magkadto di sa stasyon. Tawagan ka namon, kag magkontak kami sa imo para nga hatagan ka sang kwan bala sang imo sining premyo paagi sa padala. Ining ikuan mo lang, i-claim mo lang dang reference number. Jan, congratulations ha. Salamat. Wow, salamat. Ano mo ng 500 mo? Bakal bugas eh. Mo. Abi ko yatag mo sa amiga mo. Kaya, bigado manganay. Abigado. Sige, Jan, salamat. Congratulations sa imo. Salamat man. Pau Verte, congratulations. Action Hotline. Congratulations. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamatik from sign-on to sign-off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Radio. Salamat isa lang sa
Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Amo na iya kasimple lang. No? Ang amon malandri, balik ini pagpasalamat sa inyo padayon ng pagsuporta, pagsakdag sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Tikay Jan, Timplado, congratulations sa imo. No? Ihulaton mo kay mag-communicate dira ang team sa Aksyon Radio. No? Padalaan ka dira sang kopya kung paano mo mag-claim ini, please. Hindi ka na kinanglan magsaka diya, no? Hindi ka na kinanglan magkadto pa sa Aksyon Radio, no? Mula na kasimple, mga taxi driver o gamuno sila sa kami nga, aring number ko, hindi pwede nga rekta ko yung manawag sa inyo, no? Kinanglan, may ara na galing ni siyang nagligad to ginatag, no? Nga deadline, sa pag-submit ninyo, kita nyo diri sa ato, no? Sus, ang entry nyo, hindi ko madala, no? Kanawa, damo-damo siyang nagpadalaw. Aksyon Hotline. Kay Jinky Dagia Mirais Airheads. Morning. Thank you for listening. Aksyon Hotline. Kay paring Chupoy magbanwa dira sa Macau, China, kag subungman na Tita Elma Lusok Polidario. Na kay Kasa Arthur Sequenza, Nong Henry Suson kag Boy Jolingo. Ara man sila si Engineer Raul Velasco. Engineer, kumusta na? Utod din niya ni Toto Onyok Velasco. Aksyon Hotline. Sir Fred Kanya, thank you man. Kay Bro Radix Lambot, headed dara sa kando ni PNP sang ila sini nga mapisan nga hepe sa kapulisanda, no? Si Sir John G. Liba. Morning sa inyo. Marieta Montuya, Judith Cabalfin, ABC President Limer Lambot, sang kando ni, gamonitor man siya. Araman si Inday Barbara Mijares. Aksyon Hotline. Ayos let's go to work na. Diri sa aton sining nga pagpangalagad, ma-check lang ta kay Dr. Kailian kay grabe man ang buhawi iho. Gusto ko i-check ini ko na nung latest nga nakuha nila nga datos. Ang buhawi nga daan, hindi mo niya makuan mo. Hindi mo ni siya may baluan kung saan o ini mag-igo kag why pa sa magka-predict sinido pariyo ni sila sang linog pero basta galain ang tiyempo pwede magtuhaw ni pero may aragan ni kisa nga gulpiada lang niya nga nagatuhaw ang buhawi. Aksyon Hotline. Kag hindi mo malawlawgan kay tingalit bla nga pwede niya madulot sa imo. Mayo lang na kung ang mga balay talang bisan pag ani balay mo ti imaginable kon hinali makuha na no maguba yung balay mo. Aksyon Hotline. Ti nagtuhaw dito sa area sang Calatrava, i-check ko lang kung anong latest sini kag may mga ayuda naman guruang ginatag ini ang LGU kag subong man ang sa province no ang PSWD. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Dr. Zipard Gerhard Kailian, ang damo obligasyon niya sini way labot sa Provincial Disaster Management Program Division ti sa COVID-19 nga kuano nga operation. Siya man ang frontliner. Doc, may nga gasi mo, Doc? Yes, mayong aga Action Art, no? Kad mayong aga sa tanan nga tagpalamati sang Action Radio. Salamat gid sa time, no? Ma-check lang ko ay kung ano ang latest dito sa Banwasang Calatrava matapos nga nag-igo to sa ila ang buhawi kahapon. Yes, so ang aton nga report no halin sa aton sa Calatrava sa MDRM una sa aton nga MDRM dito si Mr. Ray Sumagit, no. May ara kita to ng 5 ka totally damage nga house kag 17 ka partial damage households, no. So may ara man kita kay sa barangay health center or daycare center nga na damage and subong ang BDRMC nila magamiting na to put on kung ano nga assistance ang pwede mahatag sang ilang Barangay Disaster Risk Reduction Management Council and siguro may ara pa gid na kwan sa ilang Municipal Disaster Risk Reduction Management Council man nga ila i-take up sa subong adlaw. And then ang aton nga PSWDO si Ma'am Merly Garcia nakaano na no nag-contact siya actually kahapon to assess the damage pag ang support sa province as also being
supported sa aton nga chairman Governor Bong Lacson, no. So Okay. ang aton nga siguro kung anong mabulig sa probinsya sa mga pumuluyo sa minapasok, no, Calatrava, kag kung ano nang aton mahatag nga assistance together with also their own MDRM or Disaster Risk Reduction Management Councils. Aha. Amo ning problema galing sa Buhawi kay hindi mo niya ma-predict Doc, no? Pareho mayo kun bagyo ya masiling mo amo ning pwersa niya, amo ning iya trajectory, tapos layo pa siya iya within 24 or more than 24 hours siya may ara na kita gani weather advisory. Ang Buhawi yakbud lagi di-predict, no? Yes, Bumbu art niya. Sunart ng ano ni siya no ng ang Buhawi abi kun may ara siya sa nga insakto ba lang ako nga ingredients, no, ang ara sa iya sa aton like may ara cool air kag hot air, no. Ang temperature nga naga lain-lain sa tagsa-tagsa, and then may ara sila interaction, no, magahimuin siya sa isa ka supercell, no, nga kag magkubra sa rotation kay ang cold air, no, seems to nagapadalom, ang hot air naga-rise, so nagasigi sila interact and will make a rotation into a supercell. Simply kung ang imo nga area is both interacting, ang wind nila, ang nila air mass, no, naga-interact with each other, it can form a whirlwind or a buhawi, or Okay. sa dadko, no, tornado. No, so amo na siya action art, no, ang iya sila nga so hindi man natin siya ma-predict, but again we can kung diin siya sa una nag-formation, may history siya sa formation sa buhawi, may ara man nagyapon like sa Silay, no. Okay. Wala sa Silay dira may ara that formation sang aton mga buhawi, no, ang area sinado kun lang taon na may alley siya bala, may tornado alley kung ginatawag nila, may ara na siya kung kiti ang aton nga hangin, may ara man sa ginatawag nga ruta mo, I or see. may ara man na siya kuhan, may ara man tingala ka sa Sarabia nagainit, sa diri sa part sa Silay nagabugnaw. So may mga times nga naga occur ang buhawi dira, no. Amo man sa Magbalyo sa Kabangkalan, no, kag sa Pontevedra. So there are mga specific locations on which they can occur, no, especially pag open field siya, then may ang hangin naga-interact with each other, cold and warm air and cold air. So may ara mga tendencies nga may ara the right ingredients at any time, wala ka kabalo ulan or gulpi lang ma-hail, no. Dugay may buhawi na kita action art. Yes. Abot ang balon gali daw may lugar gini nga kun may history kag daw pattern nga dira sila permi galabay ni o kung naga-develop, naga-occur ang buhawi, may tendency nga dira man nagyapon matuhaw. Yes, action art, no. In my experience sa una as disaster officer man sa una sa Silay, 3 to 4 times na nag-occur ang inang buhawi sa pinatawag nga buhawi alley sang Hawaiian, pakadto sa Mambulak, no, pakadto dra sa may Balaring area. So amo na siya ang iya nga daw alley, no, nga wherein naga-occur siya. Ini man sa may Arimandri kita sa may La Carlota part sang kag Pontevedra nga part, no, naga-occur man da, no. May ara makita dito sa may Magbalyo nga sa Kabangkalan nga part, especially those open fields wherein winds are interacting to each other. So ini sa minapasok siguro malapad-lapad ini nga open area, no, kag wherein ang aton winds or ang aton nga air is interacting with each other, no, cold air and hot air, or warm air and cool air interacting with each other, it can result into a buhawi or ipu-ipu, or natawag natin nga whirlwind. Yes. So, pasalamat kita at least tuwayas ang persona o individual nga nahalitan bangon sining buhawi, no, inang napilasan. Yes, action art, no, as of this time wala pa sila may report, no, kay kahapon nagambal sila no casualties man, ang mga properties lang ang guba, no, sa ining pag-occur sa aton nga buhawi. Aha. Singuna adumduman ko may aragambal sing lakon may buhawi gani siling niya
ang imo bala tudlo igunting-guntingon mo na siya sa hangin ga point sa buhawi siling ko hindi mo na guro ya why mo na do kuan man na iya do pagpati na do hindi mo na guro makapugong sina Ay, action natin, hindi na makapugong ang aton pagunting-gunting sa aton mga tudlo sa bawi. It is a natural occurrence. No? It is a natural reaction of daw sa aton nga natural wind or sa system naton. No? Nga kung may bugnaw, kag mainit nga hangin na nag-interact with each other, it can cause a whirlwind or a buhawi in this part of the so iyan aton weather system especially sa subong nga mga bare months na no wherein nagasinulod na kag may occurrence pa sang La Nina pakita so naga trigger siya sang aton nga mga occurrence sa weather system naton. So subong way man niya sang weather disturbance no magluwas sang ginamonitor tani sa babaw to. Nga manog sulod sa aton, Doc? Ang Tropical Storm Pipito na ato sa babaw, wala pa man siya subong aton galing kay ilang taon mo subong sa international ilang taon mo sa weather maps ng international kadamo sa mga patches of clouds kitungod nga may La Nina no nagabugnaw dito na yun sa southern part ng aton nga Pacific Ocean sa Amerikano so naga-push back ang mainit nga hangin diri which makes the temperature of sea surface temperature hot no or above the sea surface temperature normal sea surface temperature which can cause some cloudiness mga trough no may mga may ara kita plus ang habagat pa naton subong okay. No? So amo na ang aton nga ginabantayan no even though nga malayo si Pipito pero again it is reminded no again for us to prepare at all times, no? Ang disaster at all times kinahanglan preparado kita. Okay. Because nga pwede niya i-enhance si southwest monsoon, no? Kung i-enhance niya naman si habagat, tudo mangyapon ang ulan, no? So it will depend on how diin siya na yun sa babaw that would cause the southwest monsoon to be enhanced and the cloudiness idalon niya. If you can remember action art no ang last kato nga si Ophel hatag man sa aton sang bagyo or depression man to siya but wala siya naghatag sa aton sang ulan because na wala siya nag-enhance kay southwest monsoon. I see. Di anong bugat Doc ang molecule sang cold or hot? Ang warm air tends to rise up and ang cool air tends to go down no so amo na siya nga interact with each other that it would form a spiral or a rotation coming in especially kung ara sa ara na yung sa may sa open area. I see. By the way, ang Bacolod may ari na 19 ka mga barangays nga daw within 2 days daw COVID free. Ang Negros no may ara naman kag kumusta nung update sa LSI ta? Ay, okay. So ang LSI ang nagligad lang to nung nag-abot ang aton Saint ang aton nga Saint Michael to mo pa to? And wala labot kay Saint Michael ara pa si Saint aton nga nga isa tugig ka santo. Di pat ko sa ngalan ang Saint Michael tapos may ara si Saint of the Christ of the Child Jesus Saint amo na siya no so nag-abot siya no may 145 kita nag-abot man sa naglikad niya daw no may ara man and then ang sige man ang aton migrant workers sa pag-abot subong may manag-abot naman kag ang aton nga eroplano sige man. But sa aton subong duha ka LGUs ang nag-apply or nag-request sa aton RITF for moratorium for LSIs no. Ini mo ang San Carlos kag ini ang Victorias because daw medyo gataas na ang ilang gataas subong ang numbers ang ilang cases no especially sa ilang mga
Alas 9:02 Action Radio Philippine Standard Time. Action Hotline. Nagawon ko lang siya. Last and final stretch sa aton sining nga interview. Good morning lang. May lang ang pagmonitor kay di na to man si Kenneth Asupan, no? Doc, sorry, ginautod linya ta. Yes. So, bali Victorias and San Carlos. Amo nang may moratorium. Yes, subong amo na siya subong ang nag-request for moratorium. So amo na subong ang gina-follow up taman subong sa aton na regional interagency task force kag sa regional task force Okay. nga kung saan nila i-approve ang request ng ining mga LGUs for endorsement also of our chairperson Governor Eugenio Jose Lacson sa RITF kag sa joint task force for the approval of the moratorium tungod nga medyo gas damo ang ilang mga cases through contact tracing, no, kag ang siyempre ang ilang services is also apektuhan man, no. Yes, sir. Ang lain na San Carlos kay kung madayon ang moratorium pati pagbiyahe kag pagtabok puro sa mga barko na basi maapektuhan pagid ang gargahan sa Ilisay. Yes, more or less, no. Ang basi mag-lockdown man sila or wala man takabalo, but they have wala pa man official na papel nga nakita. But in this case, no, ang ginaano ta lang, no, again ang atong province is there to support also and to give assistance also sa atong mga LGUs. Okay. So, ang Victoria subong iban nga mga LSI ara naman sa gina-absorb naman sa aton nga quarantine facilities so dra na sila ginabutang, no. Amo na subong ang aton nga ginabuligan nato ng mga LGUs to ease on the burden. Sige. On that note, Dr. Sipar Gerald Kailian. Doc, salamat gid sa time. Good morning sa imo. Yes, salamat man Action Art kag sa ngalan sang aton Governor Eugenio Jose Lacson, no. Mayong aga sa tanang tagpalamati isang Action Radio. Action Hotline. Dr. Kailian no, ang PDMPD head siya man ni Sales ay naga-cater, no? Kay Kelly Jelly. Good morning, watching every day sa United States of America. Thank you gida sa pagmonitor dira. Winnie Ravina Cases. Ano cases ni cases? Sige. Buhawi Jack siling ni Alex Montisa. Bugoy kagid bala Alex mo. Morning sa imo Amalia Juman Briganyo. Salamat Rodeni Bro Ispiso. Sakay Sir John G. Libasar. Kamusta da? Basi makaswing ko da, makapuli ko da sa umasa kung hindi ini nga October na basi sa November mahapit lang ko da sa imo. Action Hotline. Ayos, siling nga patamyaw sir sa pamilya Ramirez sa Barangay Granada kag pamilya Duran sang Dunya Juliana. Madamong nga salamat. Ayos. Siling ni Alex Naligan niya pa rin ni Action Boy ang kwan. Ang taga Dunya Juliana nga Duran. Action Hotline. Si Anadelia Torres siya. Gamonitor siya sa Kanduni. Raymond Ligaspi Pinida sa ARB for Peace, ano ni siya, pamangkot ka. Edith Biasca sa Tokyo, Japan. Thank you for listening. Action Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Pamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala
liwanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Simbanwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe
laom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sansan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog
sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Philippine Standard Time, alas 9:20. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Vicks Vaporub. Ginhawas Mayong agalang gali kay Maria F. Maravilla, na dira sa Palawan. O kumusta ang Palawan? Subong kag kay Tito Bubong Salinio sang Isabela. Tito Bubong, may nga gadara upod sa iyatiayon. Action Hotline! Baway nagigugaling time dari sa aton sining nga pagpangalaga ng akon lang reminder sa aton sining nga magka-aksyon. Hindi ka mo magkalipato kay Ariho sa panabuton nga Sabado, Oktobre 24, may maintenance activities sa pilag kabahin sa Negros Occidental, no, especially under sa Seneco, Lagasan Substation, kag Noseco, Valladolid and San Enrique Substations. Tandaan nyo gid, yado sa imo lugar nito, alas 6 ang aga, tubtob alas 6 ang gabi. Sabado ato, kasbalay mo? Ari, ba, pasalamat ka ba mga unga mo to, mga anak mo, yawan ginito? Action Hotline! May maintenance activities sa Kalumangan San Enrique 69 kV line. Iya sang NGCP ni siya nga panugyan. Nati, lawig-lawig makumudo si oras gaway kay mo ya kuryente. Action Hotline! May lang gani subong kay bugnaw ang tiempo de blayado. No? Tipo galing sa Sabado, preparar ka mo da. Nasakupan sa Seneco, Lagasan Substation, kag Noseco,
Valladolid, kag San Enrique substations. Action Hotline. May maintenance activities ang NGCP. October 24, again Sabado, alas 6 ang agad, tubto, alas 6 ang gabi. Action Hotline. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Pagbakal ko nara ka dira lapit iya sa Tayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,